Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes pitsa unoged bulan sang Nobyembre tuig 2022. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, masobra 1 milyon balor sa kalitan sang bagyong paing sa mga kasapatan sa Negros Occidental. DSSD Bacolod gina-consolidate pa ang numero sa mga puluyan nga nagguba bangod sa bagyong paing para sa financial assistance. Lalaki pilason matapos ginbuno sa isa ka ginagamo sa siyudad sang La Carlota. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Nagsaka na sa 98 ang nagkalamatay bangod sa paglaslas sang severe tropical storm paing nga may ginpahayag sang National Disaster Risk Reduction and Management Council Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro Deport. Nagsaka na sa 98 ang reported casualty sa ila o kung patay. May 69 nga napilasan kag 63 na ang missing. Suno sa NDRRMC, base sa report karon nga aga, 53 ang patay nga ginreport sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, 19 sa Western Visayas, 12 sa Calabarzon, 6 sa Eastern Visayas, 4 sa Zamboanga, 3 sa Socsargin, kag 1 sa Bicol. Dugang pa may kabugusan nga 1,812,740 ka individual o kon 575,728 ka pamilya sa 31,942 ka barangay sa Bugos nga 17 ka mga reyon ang napituhan ni paing. Grabe man. Milyon-milyon man kalitan sang agrikultura sa Mimarupa, Bicol, Western Visayas, Northern Mindanao, kag Socsargin. Amuning kalitan nga gintuga, wala tamay mo, kay man kinaugali ina. Nga tag sa katuig may sobra 20 ka bagyo nga nagasulod sa pungsod Pilipinas. Suno sa pag-asa ang bagyo nga mahimo magsulod pa sa pungsod Pilipinas, mga 5 pa kabagyo. Mao damo-damo pa nga pagkabagyo ang posible magsulod sa Philippine Area of Responsibility. Makakulod ba kaya mga bagyo sa Nobyembre kag Disyembre tuman kabaskog. Kabay pa nga hindi ini sila tuman makahalit. Tagay man kami pamaskwa sa bulan sang Disyembre. Bisan paano hindi tiya mapunggan ang bagyo, ang aton lagi na pangamuyo nga mapahagan-hagan lang, nga hindi tuman nga halit ang idulot sining nabilin pa suno sa pag-asa nga 5 pa ka mga bagyo. Action Radio Philippine Standard Time las 4:05 na. Mga balita, pila ka mga pulupanamyaw karon dugay-dugay sa aton pagbalik pagkatapos sini. Ang balitang ito, pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Apan mi permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gahulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala mo message. siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pa gidaw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagad. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos okay Tapos sa mga skila. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay gaabal mo ga panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung kisana ano nang nahuya ako makulang ay Jimmy pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung
mag-test kay may time limit. Tapos, ang connection pa dan for may sakon kag hindi ko masyado makita. Kay isa, blurred man ang cellphone niya. Kung ang ginagamit ko, tiyo, sa anak ko baan ko for may kasi hindi mo ko madala sa top. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get back underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige lang ka mo pray kay God, may madamo ilang tao nga manggulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuburan tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga
ang ilang nang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang hatag sang ligat. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo nga duha muna kay Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:19 na. Kamusta ga barikotot pang iban? Malawig-lawig nga bakasyon. Bangon na kamo. Ang iban kagabi pa nagpangluto na preparasyon sa Todos Los Santos karon nga adlaw. Sigurado ang iban nagpalauli na. Ang iban ara na sa ilang mga lugar, banwa, syudad, kag probinsya. Upod sa ilang pamilya. Medyo daw family reunion ang guwasang piyesta minatay, gatililipon ang mga magpamilya. Ang iban halin pa sa guwa sa pungsod sa iban nga probinsya nagpalauli gid na upangan ang iban nga makapauli temprano bangod sang bagyong Sipaing. So karon nga adlaw ang halos tanan ready na kahapon niya bispirasang pista minatay dihamak na ang nagdugok sa mga sementeryo sa Pagalad, Bulak, Kandila sa ila kung pinalangga nga mga nagtalaliwan. Medyo abanse sila para likaw gutok karon nga adlaw. Aber, ang aton patrol sigurado nagalambiyong na sa sini nga mga tinion. Ang observation report sa aton patrol karon nga adlaw. Ang iban nalabayan naton aba ga siga pang suga ga tilipon-tipon pang pamilya hidlawan na gid ang iban ti gikan pa sa iban nga kapungsuran. Abi dire kita ang observation report sa aton patrol. Balita sa patrol. Ti karon nga adlaw Martes sigurado si Aksyon din ay no ang ara sa patrol karon nga adlaw. Mayo man niya bisan paano unungay lang kita
Kaya ang iban gapahuay, kita iya padayon magserbisyo. Kaya kung magunta ta, kundi hindi bation ng radyo, aber, diri kita, ginaman sa patrol karon nga adlaw, Todos Los Santos, si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, good morning! Good morning and happy All Saints Day, Action Fred. Kasi ito na nato ng mga kapsyon. Kamusta? Kadamo na sang aga pa, temprano pa, nga nagabugtaw, abi nila kasalba sila kay Nobyembre 1, abi nila adlaw na sila mabugtaw, gali kay adlaw, temprano, pag-idigan ni Action Fred bugtaw, kayong iban, ginapukaw na ni sila, mga ginikanan, bugtaw na kamo, kaya aga pa kita, samtang wala ulan, samtang wala pa init, samtang hindi pa damo ako, pues maghimos na kamo kay para nga magpadulong na sa mga sementeryo. Although nga All Saints Day, subong nga adlaw, Action Fred, kumaga adlaw iya sa mga santos kuntani, galing kay te naanaran sa mga Pilipino nga kung amonia ang adlaw, Action Fred, amo ganyan tigbisita nila sa mga patso. Kay kita mo gani, buwas nga adlaw ya, balik na sa opisina ang iban nga mga opisina, Action Fred, November 2, when in fact amo na yatani ang All Souls Day o kunang Fiesta Minatay gidya. Te galing kay te nang abot nagadali man ang tanan subong daan magtrabaho, calendar of activities, start naman buwas bala, Action Fred, ang face-to-face classes. Amo na sang full-blown face-to-face classes natin November 2. Sa una, November 2, wala pa na iya klase na dumduman. Kaya sa una, kay gina-celebrar, gina-Action Fred, gina-observe, ang ginatawag nga All Souls Day. Galing kay nagakwana. Galing lain man Action Fred, ang lakat sang panahon. Importante, nahatagan kita sang kay gayunan nga makabisita sang ang mga himata naton nga nagtaliwa na. Pero actually, Action Fred, kung gusto mo magbisita, hindi mo naman kinanlan maghulap gid sang Fiesta Minatay para Correct. magbisita to sa ila. Galing kay naanaran lang, gawi lang sang mga Pilipino, especially diri man sa aton, nga amo na ang adlaw nga do kinanlan gid do ka mandatory gid bala, Action Fred, nga magbisita kang iba niya kung ang iba nara sa mga private nga mga cemeteries, makatinir-tinir sila halin na hapon hasta gabi lan tawon tani karon sa iban nga mga private cemeteries kung madumduman mo, Action Fred, pre-pandemic nga mga celebration sa Fiesta Minatay, may mga banda gana iya sa mga sementeryo. Ilang taon tani karon kagibaluon ta kung anong lakat naman isang tiyempo, especially nga hindi mo balaan man ang tiyempo, Action Fred, tungod di kay Queenie ho nang may pagulan-ulan kisa mainit man gulpin man buang ulan, hindi mo balaan sa aton si mga ka-action, dalagi ka mo sa proteksyon sa inyo sining mga lawas. So far, Action Fred, sa mga kagahon na notice naton nga wala pa mayo may gabiyahe ng mga pasahero nga salakyan. Ambot din to sila basi Kapahuay man Gapahuay man Action Fred, mo na yung pasahero dito. Gapunsok, Action Fred, na sa isa ka corner para sa Station 1 naglabay ta nang tagpulo iya ka mga pasero gaulat sa pasero nga salakyan. Ti sila niya mo mga trabaho pabla mga graveyard shift nga mapauli pasubo nga kagahon kag may ngagaw man puli sila tag sa kapani malay kaupod sila pamilya magpadulong man sa sementeryo. Ti bala karon magulodlaw for sure mabiyahe man na sila, Action Fred, kay abot na nila nga mapadulong sa mga sementeryo ang ining mga ka-aksyon naton, kultura naton. Kaya mo na ni tiyempo kalaban as you mentioned, Action Fred, di syempre ang iban nagapahuway, ang iban spend time with family, ti kitaya nagatrabaho, Action Fred, para kabaluman sila sang updates kay nakakatabo sa palibot sa syudad sang Bacolod. So far, Action Fred, handa naman tong kapulisan sa pagbantay sa kada sementeryo sa ila areas of responsibility nga para mapabilin ang katawhayan, Action Fred, kiti kisay mi balaan, especially mag-tinir-tinir bala sa mga sementeryo, ang iba nagadala ilim nun, ang iba may mga patalom na, kasi syempre kinanlan nila sila mapagkaon, pero kabay pa, matawhay lang ito, Action Fred, ang pag-celebrar sang All Saints Day kag All Souls Day, diri man sa aton sini nga palibot. So far, matawhay pa man aton sini nga kalangitan, do wala bituon, pero may
abot kong galom na ni ang kuan kay hindi pa man klaro kay kuan kay dulom pang kalangitan galing kay te amo na cloudy kung baga action Friday importante sa aton sa mag-action kung pwede palang himos na ko pa sementeryo para hindi man kung mag-init di man tama kasingki ang init kung mag-ulan na protektado man kamo kaga syempre makapauli naman sa tagsa ka mga panimalay halong-halong lang sa mga nagabiyahe man hingaga pa uli sa tagsa nila ka mga probinsya draabe or tagsa nila ka mga lugar kaya mo lang niliwat ang tsansa action Fred hibaloon ta karon sa mga nagapamangkot hibaloon ta karon ang presyo sang kwart ng balaklon kaya tikagapo na feature naman tong presyo sa mga bulak subong naman ni gataas kiti syempre nagabawi-bawi man ang aton sining mga negosyante. Bantayan na lang sa ibang news and public affairs program sa Action Radio Bacolod kag sa aton sini nga Facebook page. Observation report talent sa patrol, Action Ida na Boso. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:27 na. Kalabanan subong nga bulugtaw na ni kay manti padayon na pagpangluto man kabudlay nga dahil lutoon ang suman ang Balinsyana ang mga tumandok nga mga pagkaon matilawan naton karon nga adlaw. Kalabanan ni ga luto gid suman, may kalamay hati, may ibos, may butong, may inday-inday, kalabanan ni ga ihaw Bisaya nga manok, may ubad, sang saging munggo, prito manok, sugba baboy, patutim, kag iban pa. Amo ni subong halos tanan nga panimalay subong ga preparar halin pa kagabi nga linutuay para gid sa pag-abot sa mga pamilya na ulihi bangod sang bagyong sipaing. Kon mga linuto sa tigkalalag ang paghambalan ang mga paborito ko na kung maagahan bala ning pista minatay pagkaaga All Souls Day, ini mga suman bla, ni mga Balinsyana, basta maayo nga pagluto amo ning mga paborito ko. Kada kalakatilaw sa mga kalamay hati, no? Sa tion sang tawag na Todos Los Santos. Kay halos tanan nga panimalay may handa gid. Amo niya ang aton tradisyon nga mga Pinoy mahanda para ang iban ihalad sa mga minatay. Action Radio Philippine Standard Time las 4:28 na base Ibon Bosher sang Germany unagi siya sa linyada kay Carminso Siason Biboso nga pita kami ni Ilsa Gapamati dire sa barangay Abuanan, taga Abuanan, good morning. Kay Ruming Estrabon Hidalanga sa barangay Talaban, Himamaylan. Happy birthday kay Tuto Gaba, Subong. Oh, sige, happy birthday. Kay Ters Vergara Sanso, good morning man. Gamonitor sa Moises Padilla. Dira kay Ters Vergara Sanso, good morning. Kay Crisilda Balindis Iman, tamyaw ko pamilya ko da gamonitor sa Panglao, Bohol. Good morning. May lang nga pag-monitor. Bisan paano, upod-upod lang kita tagsagid kaaga. Si Doy Arthur gaupod ni Saton tagsagid kaagahon. Kay Judge Nap Yamanti gabugtaw na ni. Si Bitilaw sa Binalbagan, good morning. Kay Reobin Tampos kag Bob Francia, kamusta ka mo da? Si Toto Raul Alibuga, kay Roy Marino, kay Pari Remias Arroyo. Si Josing Tupas na sang Purok Mabinuli Gondos, Barangay Sumag, good morning. Kay Ana Diaz sa Purok Balulan, dira sa siyudad sang Bago, good morning man. Kay Primo Kudan Haliko, ba aga pa siya? Primo, good morning. Karon nga aga. Action Radio Philippine Standard Time las 4:30 na. Nami ni nga gapahuway kita pila ka adlaw nga aton bakasyon kon may ara lang kita nga pundo nga bulong bala nang pananglitan maglain pamatiyag naton
may gamiton kita gilayon. Ang aton rekomendasyon nga ibutang permi sa puluyan, amo ini ang aton sini life extension. Dapat may ara kita sina permi, life extension vitamin D3. Para nga pundo sa panimalay, kag ang piyak balay mo kag himata kakilala, base kon maglain ang pamatyag, matagaan naton sang aton life extension vitamin D3 pabakod ini sa lawas, labi na gid sa panahon sang dinagsa ang tao bala kisa ga gulpi lang ga palang luya ka kinanahalin sa puluyan, inom ka na life extension vitamin D3 para bakod lawas kag proteksyon pa sa mga balatian nga hana magtapik sa aton kalawasan. So sa tanan nga adlaw, sa tanan nga okasyon, dapat ready, handa kita. Kinanglan may ara kita preparasyon, life extension, vitamin D3. May mga abyerto pa man nga mga... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya, ako mahulang. Ay, may pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, ano sa Ang inyo? permit siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Mo lang. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Hmm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami o kunwais ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagiko kay basta ko nadala nagi kami nga may pamangkot lagi daw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa may maskila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? kung sana ano lang nakuya ako makulang ay may pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila wala tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko per may makamit tapos kakulbaan ko per may kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan per may sakon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya mga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko per may kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabuli. Pinabulubantayan ta si Koine suno sa pag-asa mahimo nga maghina-hina ang puwersa niya sa sulod sang 12 oras. Pero si Paeng Bauporte mano, grabe ang arangkada ya. Mga isa kagatos na ang mga nagkalamatay di hamak bakadamo ang missing kag mga nagkalasamaran na severe tropical storm Paeng. Pagkatapos nga magwa sinulod naman kita ni Koine. Amo ining asod-asod nga nagasulod nga bagyo sa pungsod Pilipinas kag sunod sa pag-asa may 5 pa nga mahimo magsulod tub-tub matapos ang tuig 2022. Puwerte. Ginaaragkada kita ti wala ta mahimo. Amo na siya ang natalana sa aton pungsod tag sa katuig preparado lang kinahanglan. Pero siling ni Presidente Bongbong Marcos ang tanan-tanan nga bulig supisyente para sa mga biktima sang bagyong si Paeng. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:39 na. Halong-halong lang si Primo Dan Halico, miyembro ini siya sang missing ko wala. Kay Lyudi Gario Labado, good morning Western Visayas. Halong-halong lang, watching live sa Manila, sa BC Anchorage. Good morning da. Bastuto tata no, tamyaw ko no kay Felix Castillo sa Kabugwason, Mansilingan, God bless lang. Kay Buriring Ordonyo, tamyaw ko sa anak ko, nga pita, with suman kag bye-bye. Baw aga pa. Si Jinky Dialagdon, ari siya. Happy Halloween ko na. Dira kay Mr. Arthur Jeep Villasor, Banisa Mayo, kag Doc Mat Mayo, Mama Lulit Dialagdon, Papa Jo Dialagdon, Alma Uligon, Noel Amar, kag pamilya dira sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Alin sa Arizona, USA. Kay Vicente Maglagi Junior, good morning. Monitor lang sa City Heights, Bacolod. Tabi ako Captain Alex Batsuko. Kag Emil sa Talisay, Negros Occidental. Si Jinky Dialagdo, no?
Nya happy birthday kay paring Joshua Bia. God bless. So, kay Joshua, happy birthday gid. Kay Juan Cordero, morning sige masimbata. Wow. Si Aisin Panganiban, good morning. Bao katugnaw, monitor kami di sa Sinda Makamig Uno, Barangay Elopes, Silay City. Kay Rochelle Evangelista, happy All Saints Day ko no. Kay Idi Laos, kag Nanay Sabil monitor sa Victorias. Kay Julpa Caritatibo, morning. Kami ako lang Bindol Family, Rolando Kulot Caritatibo, Glenn Cyrus, Galas ang Barangay Robles, La Castillana. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:41 na. Malikanta kamo pagkatapos ini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Action Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga
bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpor kay ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo kay salamat sa inyong duwan ng mamuna kay Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no kabay ka kaloyan si mga Diyos magkadayon ng inyong programa kay hindi lang silyo nagres laparan ng buligan ang iban nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paghid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok Footwalk Evacuation Center sa siyudad sa Bacolod nakapalauli na kuno. Amuning report kahapon ni Wendy Castro, Social Welfare Officer 2 sang DSSD. Maayo man bisan paano mo nang siling bala nga basta gani porte nga kalamidad, magsiling gani pag-asa nga porte kabaskog ang mga lugar nga nalupyakan, malapit sa Suba, malapit sa Baybayon, malapit sa mga dalagko nga kakahuyan, evacuate dayon para malikawan naton ang mga disgrasya bala, lang tawab ni. Mga isa kagatos na nagkalamata, di hamak pag mga nagkaladula. Hindi lang kita gid magpakatiga nga hindi kita maghalin sa aton puluyan, kay pag-abot sang tion nga iguon kita. Wala na niya damo gamo, split of second lang kon madisgrasya, matabo na ang hindi dapat matabo sa pila ka pamilya. So pag siling evacuation, dapat evacuate dayon. Labi na gid kon ang lugar ninyo masyado kadelikado para sa baha kag landslide. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na. Dira kay Heidi Magallanes Saranilla, aga pagabugtawa, magadigamo pamati sa programa. Salamat gid. Si Tamyaw si Maria P. Tuason, Irene Haranilla Tuason sa Sarabia, Sigya, halin sa Sidna Makaming Uno, Barangay Ilopes, Silay City. Kay Jigo Bal Flores, nagamonitor sa La Carlota City, o Barangay Kubay, upod sa mga security guard sang PNB La Carlota City Branch. Sige. Kay Ryan Bilio, good morning man. Kay Ramiro Marabilia Jr. Kay Jerson Panganiban, morning tamyaw yung mga, ang tamyaw ko inkargano namon, aga pagabugtaw ka magpamati sa imo, si Rodito Lapuo sa Hacienda Makamig Uno, Barangay Elope Silay, si Imbong di Campo kagkap dito sa Maaw ga monitor ga pangapi, si Armando Gabang, good morning, ari kami dia, padayon nagapamati sige sa imo programa. Kay Yasmin Roldan Rabilio, good morning man. Subong man kay Cecil Bermilio Panganiban, good morning. Tamyaw ko si Gloria si Manny sa Hacienda Makamig Uno. Damo ga pamati sa Barangay Ilopes ba? Silay City. Sige. Ngayo ko si Imusuman. Kalain. Ngayo suman Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na. Balik ako pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero
Te, kamusta man? Ako na would like, mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang dana eh. Tapos, ano naman, ublaw na dason. Brown na dason, singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuldo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung namba niya nga, isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw. Gusto ko, basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-intra siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kubos na eskwela. Primary ka sekundary ka na. For butang. I-records ang kinanglanon nga kapatitipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung kumanakit. Update mo na siya. Matinandaon na siya. Damo to, nugin na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapulong tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswan, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kaya ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nakabati ko na. Ihanap na ng San Diyos ang pagubay na pamati ka. Kaya nga mo ito mapag-abay kung Fritz lang agi kaya nga mo ito. Iwanak lang. Dako na bulit siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, salamat sa iyong action John Diaz sa tanan-tanan nga sa action. Madam, salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana ka na sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo.
I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kon nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil Na dime, la 5-2 na pasudlon ta ang report sa probinsya. Masobra 1 ka milyon nga balor sa kalitan sang Bagyo Paing sa mga kasapatan sa Negros Occidental. Balita Kapitolyo. Detalyo pod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. Pasubra 1 ka milyon ka pesos ang balor sa kahalitan sa Bagyo Paing sa mga kasapatan sa nagkalain-lain nga mga lugar diri sa Negros Occidental. Sa datos nga gin-subeter sa pulo ka mga local government units sa talatapan ni Governor Bong Lacson kahapon, Oktubre 31, ini nga mga kasapatan ang ginabuhusan sang 864 halin sa 41 ka mga barangay sa Banwasang Murcia, Siyudad sang Bago, Pulo Pandan, Valladolid, San Enrique, Pontevedra, La Carlota, Himamaylan, Kawayan kag Banwasang Hinubaan. Ang balor sang kasapatan nga nagkalabatay nagalabot sa 982,180 samtang ang pasilidad nagabalor naman sa 30,000 pesos ang kahalitan. Sa karon gidahulat pa sang gobyerno provinsyal ang report naman nga isumeter sang mga local government units angot sa kalitan sang Bagyo Paing sa mga pananom. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Herovoya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:04 na kay Reyna May Gonzales Canha. Tamyaw ko no kay Jubic sa Isabela. Kay Tisa Cecil Bermilio Panganiban. Anong luto mo da? May kalamay hati ka? Tamyaw ko gali si Tita Mila Bermilio. Happy birthday sa kunanay Lolita Mariquiat Bimilio. Kay Tatay Pedro Bimilio, halong kamo permia. From Purok Orchid sa Sinda, Sabilinia, Barangay Binubuhan. Sige. Good morning man kay Joshua Bia. Kay Jinky di alagdon ko no. Salamat gid ba kumari gali si Jinky sa Arizona. Primo daw gadula ang signal mo. Okay. Kay Jose Bungkal Torilla, good morning. Gamonitor ko di sa Binalbagan. Sige, may gin nga pagmotor kay Jose Bungkal Torilla. Nagpadala stars, 75 ka stars. Thank you, Gid. Kay Richard Malayang, good morning. Monitor kami sa Barangay Hagimit, dira sa La Carlota. Kay Evelyn ni Sinaon, good morning, gamonitor kami ni Lani Hulagay, sang Purok Gaisano, Barangay Alihes. Taga Barangay Alihes, good morning. Kayang ilagay yung dato Castillo, good morning. Monitor ko sa radyo, lubat ko kapon. Sindi Kandila, damo tao sa Dumanan Cemetery. Kay Cesar Paslon, good morning man. Nagamonitor sa Barangay Pandanon, Silos, Purok, Paradahan.
Tamiyaw ko pamilya Paslon, sige kag pamilya Laparan. God bless ba? Si Bani Samayo, happy Halloween ko no. Monitor sa programo samtang gajim kami ni Doc Mayo dire sa Rochester, Minnesota State, USA. Ba, gajim. Mayo man na. Tamiyaw ko ng pamilya yada sa Tangob. Kay Billy Albay, good morning, pangapita. Butong kagputo ba ka namit? Kay Jimmy Latido Sr., monitor sa Purok Kawayanan, Barangay Mailom. Kay Milvin Piñapilda, good morning. Temprano paslaya ho. May mga butong na sila. May mga suman na sila. Daw ka namit, ipamahaw. Dira kay classmate Efren Pumpirada, kag Net Alarcon, kamusta? Anong luto nyo da? Dira sa kay Philip Bilyesa sa Murcia, wala kami kita na ni pare Kinit Babundugay na. Kay Marvin C, kay Johnny Dalgo sa Malapla, kay pare Erning Horilla, gabugtaw na ni. Kay Richard kag Toto Bino sa Barangay 4. Si pareng Istoy Querido, kamusta? Bangon ka na? Bangon-bangon na da. Kag mag-walking na. Sige kay Milvin Piñapilda, kamusta ka? Kay Lubic de la Luna, ari kami dia, gamonitor, nga pita. Haling kay Pato, kag Ruby de la Luna sa Barangay 38. Kay Ritzy Baradiro, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Balik ako pagkatapos ini. Napasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire na. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up dire hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata. Amo naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong.
So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat din sa LTO nga ginatag sa among hatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos nga salamat nito nga yung patigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Sa liwat nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan Dos. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amon diri. Sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection teams. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Standby, anay. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 34-1. Una nga bula resulta 34 kag 1. Second draw 8-29. Ikadua nga bula resulta 8 kag 29. Third draw 3-1. Ikatatlo nga bula resulta 3 kag 1. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 655 kita. Jackpot 29,700,000. Ang jackpot 29,700,000. Kombinasyon in any order 30, 35, 51, 5, 26, 54. Resulta sang 655, 30, 35, 51, 5, 26 kag 54. Sa hilo kita, 645. Ang jackpot 13,812,158. Jackpot 13,812,158. Kombinasyon
in any order 27, 13, 2, 30, 42, 43. Resulta sang 6 por 5, 27, 13, 2, 30, 42 kag 43. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:16 na morning lada kay Ritzy Baradiro, kay Salvador Tanalion, good morning kuno, kay Sofia Angel Tanalion, nagamonitor live sa Pontevedra with love. Si Elizabeth Gamala, ari siya morning. Tamyaw ko akon sini Apo Glisabeth Saints Diaz Gamala. Baw, purti nga ngalan ba? Glisabeth Saint Diaz Gamala sa iya ika-14 nga kaadlawan karon nga adlaw. Baw, kay Glisabeth gusto ni pag-pronounce ko sa ngalan mo, happy birthday gid karon nga adlaw. Belated happy birthday man kuno ba kay Councilor Israel Ising Salanga. Sige, salamat gid. Kay Ana Sinoro, good morning. Dira kay Angela Gayon Dato Castillo, tamyaw ko. Mga bata ko sa Libanon, Maricon Castillo, Gloria Moreno, Wilson Castillo Jr., Marjorie Castillo Fernandez, halong kamuda, God bless sa tanan. Sa taga Bangga Tutong, Uno Barangay Pilisa, good morning man dira sa inyo. May lang pagmonitora. Kay Rapi Bimbao Kabayaw, good morning. Tamyaw yan Nanay Lolita Bermilio, kag Tatay Pedro Bermilio, gapamati sa imo sa Purok Orchid sa Sinda Sibiliana, Barangay Binubuhan. Salamat gid. Sige. Kay Annalyn Tagnia, pinalangga kong amay ko no, happy birthday gid subong. Kay Papaya Amado Tagnia, kag sa akon mga pamilya Tagnia, Domingo, misyon dire sa Barangay Kamandag, La Castillana. Kay Amado Tagnia, happy birthday gid. Kay Evelyn Pamusino, nagamonitor sa Lower Bikutan, Taguig City. Taga Taguig da, good morning lang. May lang pag-upod-upod sa aton, tagsagid kakaagahon. Nira sa mga dilag pamilya sa Sumag, kamusta? Belmonte pamilya sa Purok Riverside, Sumag. Kay Marlon kag Lagrimas Reyes, good morning man. Taga Gimaras, good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Ariyan na yun, ang epektibo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalaman. Para karon nga adlaw. Baw ang ihaway baboy, ihaway manok, ihaway kanding, pato kag iban pa. Madata karon nga adlaw. Masakir gid ang mga sapat para preparasyon sa Todos los Santos. Along hindi magpatama inom
Ang iba naton nga mga utog kanya ti malawig-lawig nga bakasyon, ti ong-ong lang nga ong-ong, hoy halong, ang lawas mo toto halungi. Hindi magpatama, inom katamtaman lang. Amo na blang pag-inom sang aton mga kauturan na mga tunay nga lalaki, kung mag-inom katamtaman lang. Husto-hustuhan lang. Ang iban ti katamtaman man, tag isa ka ha, tag 28 botilyas, makatamtaman kada. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na morning. O dira sa kay Ebilene Pamusino, good morning. Kay Mary Ann Juso gali, good morning. Patamyaw kumandi sa barangay San Agustin, Isabela, sa akon mga bata, si Mariel Rodmark Juso, Rodrigo Juso Jr. kag Rodrigo Juso Senior. Kay Alma Gonzales sa posisyon, good morning. Monitor lang sa Granville 2, Mansilingan. Mayon ang panahon, pwede na manindi. Kandila. Kay Miriam Paharilio, good morning man. May lang pag-monitora. Tagsagid kaaga. Mulo monitor lang kita kay bisan paano. Happy 13th year anniversary sa Bacolod Baptist Life Care Ministry Incorporated. Happy 13th year anniversary sa Bacolod Baptist Life Care Ministry Incorporated. Sige, may landa nga ba si Elizabeth Gamala. Sige, thank you gid. GH initial sang iya sini parents kag my name was combined. Gintingob nila ang iya ngalan kag ang ginikanan, amo to nga daw ang ngalan niya daw ka unique. Sila ni Elizabeth Gamala. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Balik ako pagkatapos. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. 5:28 na. Diri kita mga balita naton sa City Hall, DSSD Bacolod. Gina-consolidate pa ang numero sa mga puluyan nga naguba bangod sa bagyong Paing para sa financial assistance. Balita City Hall. Detalye sini upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Viral action friend, padayon sa karon nga gina-consolidate sang DSSD diri sa mga syudad sa Bacolod ang numero sa mga balay nga naapektuhan bangod sang bagyong Paeng. Gingkompirmara ni Wendy Castro ang Social Welfare Officer 2 sang DSSD kag nagasurvey bilang focal for disaster nga kahapon nga daw Lunes sang nakabalik na ang tanan nga mga evacuee sila sin tagsa-tagsa ka mga panimalay. Pinakaulihi nga nagpuli sila sini nga mga lugar. Ang mga evacuees nga temporaryo nga nagtiner sa may Banago Elementary School 1 na kag 2 Action Fred nga ginalakipan sang 112 tanan ka mga pamilya. Pero gina-consolidate pa namon subong. Kagapon ang nakuha namon sa Banago is 10 houses ang totally damaged. Para sa nga gina-ongoing pa nila libot. Same man sa aton nga iban nga kabaranggayan. Nabatian si Wendy Castro sang DSSD Bacolod. Life extension vitamin D3 mga ka-aksyon na proven and tested ang kaepektibo sang life extension Aksyon Radio Philippine Standard Time,
Las 5:31 na kay Manjo Arnijo da. Nga monitor kami sa Guasang Regional Hospital. Bawal bantay pasyente. Oy, ulan kag init antos namon sa Gua. Tuon no? Nagligad nga bagyo maging butang madanga daw dalayunan ang syudad sa Bacolod pero basi hindi makakomodar tanan bala. Pobre man ang aton mga kauturan. Bantay pasyente ara ka sa Gua. Ulanan kainitan ka. Pagwa sa pasyente mo ikaw bulos. Ay, oo. Ano ning nagakatabo diri sa aton. Pobre man no ang mga bantay amak mo na nga kung gabagyo iya gakurog-kurog ka sa Gua. Hindi man pwede nga bayaan mong pasyente mo. Hulat kalawagon ngalan mo. Ano ning nagakatabo daw kuan ba? Daw tsimpo hapon ba? Ay porte ning regional hospital. Ano wala kaluoy gid? Ngay balatian na kisati kung bata abing sa suluda bawa. Inapananaw ko nga porte ka makaluluoy. Tiyan mo na kaya mo na yung palisi nila kuno mo. Wala ka may mo sundol mo gina kay palisi sang hospital. Pila kadlaw kung sila man abi may pasyente man kag amon man na sila kag hindi pagpasudlon nabot kung anong pamatyag nila. Kaling kay mati may diferensya mo ang may kwarta kag imol kung imol kaya ti antos ka lang Kung may kwarta ka to kas private hospital. Porte. Kay Gino Banhao Loro, good morning Tabiyaw ko pamilya Loro, taga Minuro, La Castellana, kag nanay Leyte, aga pag pamahaw kape, kag sudan. Anong sudan niya? Gloria Moscosa Flores, good morning Kay Dilia Liabeda, ga-monitor kami sa Charito Heights, Barangay Granada. Taga Barangay Granada, good morning Kay Miriam Paharilio, watching from Bohol. Shout out Bana Kuda Negros. Kabalo ko pamati na sa radyo. Si Ronald Paharilio. Good morning Mulo monitor lang Enjoy lang kita tag sa kaaga sa mga balita itpulo panamyaw. Balik ako pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha Barangay! Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamiton. Ti laktawan lang danay. Tapos ano naman brown na dason. Brown na dason singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good nila sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-intra sa
ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary ka secondary lang na. For bugtaw. I-records ang kinanglanon nga makapag-titikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung naman natin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapo. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo. Kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dira kay kung wala ako nagapamati kani sa Action Radio, wala kakaabong sa Ning report ni Action Jano, lalaki pilason matapos ginbuno sa isa ka ginagamo sa siyudad sang La Carlota. Si Action Jan Diaz may report. Action Jan. Pilason ng isa ka 25 anyos nga soltero matapos mabunaan sa isa ka kinagamo nga nagluntad sa ere naman sang Purok Palmasan, Barangay RSB sa may syudad sang La Carlota pasado alas 8:35 ang takna sang gabi, Domingo. Aksyon na Fred alas 8 sa Oktubre 30. Ining biktima amo ni si John Michael Harloyan. John Michael Harloyan, 25 anyos, estudyante ni sa Alternative Learning System kon ALS, kag residente sa Purok Bougainvillea, Barangay RSB sa amuman nga syudad. Ang suspect naman amo ni si Patrick Conejos alias Boyboy, legal ang edad, wala ni sang trabaho kag soltero. Residente naman ni siya sa Purok Pagidait sa Barangay RSB man sa amuman nga syudad. Sunod direksyon na Fred sa investigasyon sang La Carlota PNP nga nagainaway ining suspect bala, no? Ining suspect nga si Conejos kagang iya nga utod nga nagresulta sa pagtinapungulay, tinaglalisay pa sang ulihi, galingkid sang ulihi nagphysical na gidaksyon na Fred ang ila diri nga kinagamo. Ining biktima nga si Harloyan po ang iya nga mga abyan nga ara dira malapit sa lugar ang nagtingwa bala nga tambagan ining nga tinapungulay sang duwa. Galing sa baylo sa Action Fred ang ginbuno sa likod sining suspect nga si Conejos. Tisang nakita ining insidente gilay naman nga gindala ining biktima sa may Don Salvador Benedicto Memorial District Hospital sa may syudad sang La Carlota para sa pagbulong. Samtang ang suspect naman ang nakapalagyo matapos ang insidente. Ang biktima ang gindalaman diri sa Iloilo sa may Bacolod City sa isa ka ospital para sa mas nagakigop pagid nga pagbulong. Samtang nagapadayon naman ang hot pursuit operation sang La Carlota PNP para madakpan ang suspetsado sa krimen. Sa tutanan nga mga kaaksyon sa mamahilig dira magigop sang mainit nga kape kon kaagahon. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:40 na. Basiru na rihida traba ari siya, oh. Tatayati de rihida ko no, kay Lorna Traiso P. Gonzales, Mary Grace Hipes, Bibing Ramos, Tisigalon kag Dade Jenis. Ano panawag mo ni? Jen o Jenis o Pangga na lang. Sige, kay Katiber, good morning. Kay Utay Benedicto, gamonitor, ulat mauli isang kudkuran kay maluto ako suman kag ibos ba
kay Duming Barniso, good morning. Kapita, good morning man. Kay Pili Nining Ason, Sima, Renato Amar, tanan Barniso family sa Barangay Kabagnaan, La Castillana. Kay Dante Makilan, good morning. Kay Nimpa Ibanez sa Barangay Tangob, good morning. May lang pagmonitor kay Louie Aldas Senior. Monitor kami di sa Manila, morning da. Sa kay Attorney Ribo Sorbito, kag kay Tulitong Yulo. Miguhay sila ni Ribo Sorbito. Good morning kay Elvira Hilogo. Subuman, dira kay Roger Burgosa. Morning da. May lang kay Winnie Giray Burgos ang Biscom Compound Binabagan, Family Burgos ang La Carlota, City Caglulita Binyas ang Paglaom Binalbagan. Kay Roger Dikit Omalsa, good morning. Monitor ko di sa Sipalaya. Sige kay Katiber, good morning. Dira ko no kay Bibot Siridon, Barangay Binubuhan, Bago City. Balik ako pagkatapos ini. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga na-trap dito or na-trap dito sa sunod. Ang continuous rain ang nag-isang factor sa pag-saka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang ilanan
man tari nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay kinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis. Radio Philippine Standard Time, las 5:52. Pipilala nga ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden! Action Fred naglabot sa 10,200 pesos nga balor sa mga suspetsyon sa buwan kuha sa isa ka persona sa bypass operation nga ginbatian sa kapulisan sa Puroksang Pagita, Barangay Poblacion, Siyudad Sang Bago. Ano nagpangin kilala kay Jimmy Joso, 32 anyos, kag residente sa nasambit nga lugar. Nagka kay Joso ang 1190 heat steel transparent plastic na shade sa mga suspetsyon siya bu kag iban pa nga drug paraphernalia. Si Joso ang karon sa custodial facility sang Bago PNP. Sa ibang pagkabalita, ginaresto man ang isa ka persona matapos illegal nga nagahupot sa armas bilhang. Si report samtang nagpatayan sa checkpoint ng kapulisan sa barangay Kaduhaan, Ciudad San Cadiz, ginparahan si Richard Hill Baliga, 40 anyos nga sakay sa iya motorsiklo, apa nagpalagyo rason nga ginlagas ng traffic personnel. Sa nadagpanag ko kay Hilbaliga ang isa ka kalibre 45 nga armas luthang, isa ka magazine sini nga may 8 ka bala, isa ka black holster, isa ka sling bag kag ginkuha man niya sini nga motorsiklo. Si Hilbaliga priso karon sa custodial facility ng Cadiz PNP kag matuban sang kaso may kangtanan sa RA 10591. Balita din sa patrol ang ka-action nyo, Action Eden Aboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. All Saints Day era kay mo sulod sa bilangguan. Kay Huma Lumina, good morning. Sa kapihanda, kamusta ka mo da? Si Munsing Syukon ko na to sa Amerika ya. Tingaradak mo, Joel Perido Goroe, si Jobert Carion, si Mayor, si James Patalagsabot Kakadtoda, si Bida Tumbos, si Parinji si Sindico, si Roger Aguirre, si Baby Tan, si Paricano Rivera, ka Gloria Apurado, ga pangapeda wala, kay layo gawang balay nila eh. Ang mga minstede kaday Boy Bala, Dot Sulibin, Monet Rojas, Nilson Distrito, Larry Benitez, si Maral, si Paried Jamson, kag Billy Caro, si Jimmy Candelario, kag si Paulding Hipes daw wala daga-absent. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Balik ako pagkatapos ini. Pasalamat kami sa inyong mga bulong na isa inyo nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan.
So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ay Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radio Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong ng vitamin sa mga bata man naman damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radio Bacolod sa sininga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:58 na standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Life